Natabo ini sang sa umapa ang magulang niya nga bata. Sang nagpauli na siya kag malapit na sa balay, nabatian niya ang sunata kag may nagasinaot. Gani gintawag niya ang isa sang mga sulugoon kag nagpamangkot. May ano diri sa balay? Ang imo manghod nagpauli na. Kag ginpaihaw ni tatay mo ang ginpatambok nga turete. Kay nagbalik siya nga maayo ang iya lawas kag wala man maano. Pagkabati niya sadto na akig siya kag hindi siya magsulod sa balay. Gani nagwa ang iyang amay kag ginululuhan siya. Dumduma bala kung pila na katuig ang akon pag-alagad sa imo? Wala gid ako magsupak sa imo. Pero bisan isa lang kabatan-on nga kanding wala mo gid ako paghatagi agud magkalipay ako upod sa akon mga amigo. Karon, pag-abot sang imo anak nga nagpatuyang sang imo pagkabutang upod sa mga babaye nga nagabaligya sa ilang lawas, ginpaihawan pa nimo siya sang gipatambok nga turete? Ikaw permi diri sa akon. Kag ang tanan nga akon imo man. Dapat kita magkalipay. Kaya ang imo manghod naging kabig naton nga patay na karon nabuhi. Nadula siya pero karon nakita na.